Sa number 4, sa Biyernes sa Marason nga semana ginapaabot nga matapos na ang Election Registration Board hearing. Pagkatapos ini mahibaluan na ang final nga numero kung pila ang mga botante sa Negros Occidental. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang Bacolod City man lamang ang mayara sang nabaton nga opposition kung sa diin ginakwestyon sa mga nagareklamo ang residency sang 42 ka mga nagparehistro. Sunod kay Ananoria, ginapaabot na nga ma-resolve ini sa amuman nga semana. June 1 ang schedule sang ERB hearing. Sa tunga-tunga sang bulan sang Hunyo, mag-aabot sa Negros Occidental ng Election Barangay Affairs Department o kung IBAD. Ilang nga iga-check ang project of precinct para sa barangay kag SK elections. Nagalaw mong COMELEC nga malampuwasan ang kadamuon sang registered voters karon ang registered voters sa 2025 elections. Ang Negros Occidental ang kabahin sa mga vote-rich provinces sa bilog nga pungsod. Within the week na dapat pag after ERB hearing mga pila na ka-days ang ERB hearing sa Bacolod, by Friday may desisyon na sila kung nag-grant or wala. Makadto di ang EBAD sa June 20, mga end of mga middle of June may number na ta kung pila aton nga registered